Nagadapya na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapangunang mga balita lokal, nagapabilin sa white alert status ang talatapan sang Department of Health o kung DOH sa Region 6. Angot nini sa pamahog nga dala sang novel coronavirus nga sa nabuluan nagumpisa sa Wuhan City sa pungsod China. Sunod kay Dr. Marlene Convocar, Director for sa DOH sa Region 6, padayon nga ginapatuman sa ila talatapan ang istriktong monitoring kag preparasyon batok sa among virus. Kag ginapasalamatan sini nga tubtub sa karon, wala pa sila sang na-record nga kaso sa bilog nga riyon. Dua pa ni Convocar, kumayara gidman sa mga residente gikan sa Riyon 6 nga may history sa pag-travel sa China kay iban pa nga mga kapungsuran nga apektado sa mga virus. Mas labing maayo kung ini sila ang gilayon nga mag-coordinate sa otoridad para sa nagakaigo nga pa-check up, ilabi na kung mayara sang nabatyagan nga mga sintomas. Panugyan pa sini sa publiko nga hindi gilayon magpati sa mga patalang nga balita nga ginapalapta sa social media nga mahimo lamang magtugas ang pagsalangisag kag kabalaka. Ginpahayag ni Regional Gutierrez, Senior Trade and Industry Development Specialist sa DTI Negros Occidental, nga dutay ang supply sa N95 masks sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Gutierrez, damlag lang nagpatigan ang ila talatapan sang inspection sa 18 ka mga butika sa syudad. Kag isa lamang ka butika may available nga N95 mask balot 120 pesos ang kada isa.
Ginpaathag ni Gutierrez ang inspeksyon ang ginpatigan may kang tanan sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay Gutierrez, ila pa ginahulat ang direktiba gikan sa DTI Region 6 o kon sa Central Office angot sa inspeksyon sa mga butika sa mga face mask sa syudad bangod wala ini nalakip sa ilang regular inspection bangod sa pamahog sang coronavirus. Una nga nanawagan ang hanay sa mga negosyante sa Bacolod sa DTI kag lokal nga panguluhan sang Bacolod nga i-check ang presyo sa mga face mask sa syudad kasunod sang outbreak sang coronavirus sa iban nga pungsod. Samtang ginpanawagan naman ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. sa sangguniang panlunsod sa syudad nga liwat o sisaon ang kaundan sang ordenansa nga nagadumili sa mga binastos nga gawi kag mensahe sa placards kag tun-an kung anong mahimo para maproteksyonan ang interes sang Dinagsa Festival sa cultural man kung religious nga aktibidad. Ini ang press statement sa alkalde ipadala sa Aksyon Radio Bacolod matapos magsugilanon sa iya sa mayor's office ang 3 ka mga persona nga among sa likod sang videos kag litrato nga nag-viral sa social media. Liwat ginpanumdom ni Escalante sa publiko nga wala nila ginatolerar anuman nga bagay nga makapaguba sa maayo nga imahen sa syudad. Base sa nag-viral nga video kag litrato, makit-an ang duha ka mga pamatanon nga nagasaot sang binastos kag masobra na pulo pa kaiban ang nagasaot ako nagauyat sang placards nga may binastos man nga mga tinaga. Ini ang natabo sa highlight sang festival sa Domingo, Enero 26 sa din naglambot sa kapintunga sa milyon ang mga bisita. Ginapamatud-an sang General Alliance of Workers Association akon gawa ang resulta sang panibagong nga survey nga nagsaka ang kadamuon sang pigado nga Pinoy. Sunod kay gawa Secretary General Winnie Sancho ang paday nga pagsaka sa nagapanguna nga Balaklon, dugang nga excise tax ang pila lamang karason sa pagpigado sang mga tawo. Dugang pa ni Sancho isa pa ka problema among manubo nga pagsaka sang sweldo sa mga trabahante sa piyak sang panawagan. Palayag pa sini masabat lang kapigaduhon kung tamdon sang gobyerno ang mga ginahingyo sang pumuluyo. Base sa ginpagawa nga survey sa ikaapat nga quarter sang tuig 2019, 54% sa mga Pinoy ang nagpahayag nga pigado ikumparar sa 42% sa bulan sang Setyembre sa amuman nga tuig. Naman si Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. sa mga barangay nga naghalin na sa Business One-Stop Shop nga magbalik sa Bacolod Government Center. Ini matapos nga nagpagawa sang legal opinion ang City Legal Office nga dapat patapuson sa mga barangay ang boss tubtob sa Pebrero 29 kasunod nga ini ang ginpalawig sa sangguniang panlusod paagi sa pagpasar sang ordinansa. Sunod kay Montoyo nga miyembro naman sang Ease of Doing Business Core Team sa syudad sa tiyon nga hindi magbalik ang barangay sa BGC, ang CLO ang magahimo sang legal action batok sa ila. Una nga nagpadala sang sulat ang pila ka mga barangay kay Montoyo nga nagapahibalo nga magbalik na sa ila barangay hall sa pag-issue sang barangay clearance matapos nga ila na naakomodar ang kapin 85% sang negosyo sa ila nga barangay. Opinion sang Pandere nga because there is a law, it is up to February 29, whether urot na kung wala, they have to stay. So ginpan-contact na sila nga magbalik anay. Ang kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Magabulig naman si City Councilor Carl Lopez sa pagpangita sa lugar para pahamtangan sang satellite office sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag sadto ni LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga nagsira ang ila talatapan sa Barangay Mansilingan bangod luyag nila sang lugar nga mas accessible sa tawo. Sunod kay Lopez, iya iga-follow up kay Osmeña ang ininga plano sa tuyo nga hindi na mabudlayan ang mga drivers kag operators sa pagproseso sa ilang mga dokumento diri sa syudad sa syudad sang Iloilo. Duga pa ni Lopez sa karon ang mga gamit sa LTFRB nga ginkuha sa Mansilingan ang temporaryo ang ginbutang sa Bacolod Bay Center. Sunod pa sa konsehal, nakaistoryahan na sila ni Mayor Evelio Nerdia nga magabulig ang syudad sa pag-provide sa kapindua ka mga job order para sa satellite office ng LTFRB sa Bacolod. Natala na naman ngay patawag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang 27 ka mga doctor consultants sa mga district hospitals sa Negros Occidental.
Suno kay Ferrer, ini nga mga consultants ang patambungon sa regular nga sesyon sa sangguniang panlalawigan agud makwestiyon angot sa ilang nga trabaho. Ginklaro sa Vice Gobernador nga ang pagpatawag sa mayni ang magadepende sa availability sa ila tiyempo. Ang SP amo ang nag-aprobar sang kontrata sa mga consultant umpisa Enero 1 tubtob Disyembre 31. Pila sa mga ini ang consultant sa ako ng mga pathologist, surgical, radiologist, reliever doctors, kag anesthesiology. Sila ang na-require nga mag-duty sang 48 oras kada semana, kag may bulanan nga sweldo halin 20,000 tubtob 50,000 pesos. Kalabanan sa ila ng mga bahay nga mga private practice nga ginaprubahan naman sa gobyerno probinsyal. For us as a new set of officer, patawag taman kay pagsugod. Kita mo ginambalan kuman nga gusto taman mag-approve ta sa mga consultant, present sila during the session. Galing kay ini may explanation man to nga lay man nga ara kay may duty sila. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Natala na nga pirmahan sang gobyerno sang Bacolod upod ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA kag Department of Labor and Employment o kon DOLE ang isa ka Memorandum of Agreement o kon MOA nga nag-require sa mga negosyo nga may kapin na pulo ka mga empleyado pasaka nga i-require ang ilang mga trabahador nga ipaidalom sa drug test anticipation sang business permit. Suno kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., City Anti-Drug Program Coordinator sang Bacolod, 3 ka mga lugar sa Region 6 ang pilot testing sang sininga programa lakip ng Bacolod, syudad sang Iloilo kag syudad sang Pasig. Dugang pa ni Montoyo ang PDEA ang mga magapatigayon sang drug test samtang DOLE ang mag-issue sang clearance antes mag-issue ang syudad sang business permit. Ginpathag ni Montoyo kinahanglan naman nga magkuha sang clearance sa DOLE ang negosyo nga may napulo ka mga empleyado panubo nga exempted sila sa drug test. Ini ang isa sa mga strategy kag kabahin sang anti-drug campaign sang gobyerno nasyonal. With employees 10 and above, kinanglan ang ila empleyado ma-undergo gid sang drug testing. Kay this will become a prerequisite before tilatagaan sang business permit sang local government. Kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Sa ato naman nga nagaproblema bala sa mga bukol nga nagatubo sa inyo nga lawas, sisma na kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi, para nga hindi ina magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound yung managatindo sa atong dugo kagatay. Ini man ang mayara sang active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga i-deliver sa inyong pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DOH nagklaro nga tubtob suwong wala sang coronavirus sa Pilipinas. Samtang epekto sang termination sang VFA ginapatunan sang Malacanang. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Likaw sa balatian, importante ini mga kaaksyon kay budlay na matapikan kita balatian. Muna nga ginarekomendar ginaton sa inyo ang ugalion nato ng pag-inom sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon, bulong gini siya sa mga balatian nga ginabatyag sa aton sining lawas, ang especially ang cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ang himo ini sa US of A, aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Pero bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine, available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga kaaksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa J.A. Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpasiguro sang Department of Health nga wala pa sang kumpirmado nga kaso sang 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga pahayag sunod sa ahensya, wala pa sang kumpirmado nga kaso sang nCoV tubtub kahapon Lunes, Enero 27. Liwat naman nga gininganyo sang DOH ang publiko nga likawan nga magpalapta sang mga hindi beripikado nga impormasyon angot sa mga virus. Sunod pa sa DOH, dapat maging responsable ang publiko sa mga ginashare ng impormasyon, ilabi na sa social media. Ginsiguro naman sa DOH nga on the top issue sa gyapon sila, kag regular sila nga maghatag sang update paagi sa ilang Facebook account kag official website. Hindi kinahanglan nga mag-suspend sang klase bangod sa issue sang coronavirus sa Pilipinas. Inisunod sa Department of Health akong DOH matapos nga suspendido ang klase sa kapin
Anom ka mga private schools kag pila diri ka mga Chinese schools bangod sa coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, hindi kinahanglan nga mag-suspend sa klase sa Pilipinas bangod sa mga masakit kag wala ini nalakip sa guidelines sang departamento. Ginpatag ni Education Secretary Leonor Briones, may autonomy ang mga private schools kung luyag nila nga mag-suspend sa klase. Sunod kay Briones, ginpalambot sa iya nga may mga eskwelahan nga nag-suspend sa klase bangod pila ka mga estudyante kag faculty members ang nagbiyahe sa China. Ginpanugya naman ni ACT-CIS Representative Ninia Duran sa publiko nga maghalong apang likawan nga magpanik sa piyak sa report nga paglaptas ang novel coronavirus o kon nCoV. Sunod kay Duran, pareho sa iban nga virus, masarangan pagigbatuan ang coronavirus pagi sa pagpabakod sa immune system, matinlo nga palibot kag healthy lifestyle. Ginpanugyan man sang kongresista sa mga naka-eksperyensya sang sintomas kaangay sa trangkaso, partikular na ang halin sa abroad nga magpalantaw sa doktor. Dunga pa ni Duran, nahimo nga mapunggan sa Pilipinas ang paglaptas sang SARS kag MERS-CoV bangod sa sistema nga napatuman kabangdanan nga nagapati ni nga kung istriktuhon lamang mapunggan ang paglapta pa sang virus. Ginapatunan sa karon sang Malacañang mahimo epekto sa termination sang Visiting Forces Agreement kon VFA sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, may panibago nga direktiba nga ginpapanaog sa diin, ginpalapad pa ang pagtuon nga ginakalakipan sang preliminary impact assessment sa tion nga i-terminate ang VFA. Ginpaathag ni Guevara nga hindi makabig nga legal nga basehan ang pandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-terminate ang VFA tungod sa report nga kanselasyon sang US visa ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Dugang pa sang Chief Justice, kinahanglan sang proper procedure ang tanan tungod kung basehan ang desisyon sang presidente makonsiderar ini nga illegal kag pamulitika. Plano ni Guevara nga pangabayon ang cabinet clusters and justice, security and peace agod mag-convene kag istoryahan ang issue. Ginpanugya naman ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga mas maayo basahon ni Anay US Ambassador Jose Quisha ang kabilugan nga ginasad sa Visiting Forces Agreement sa Pilipinas kag Amerika. Ini ang reaksyon sang Malacañang matapos ginpahayag ni Quisha nga mabutang sa peligro ang kampanya sang pungsod kontra terorismo kun dayunon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-terminate sang VFA. Maatag sunod kay Panelo nga ginatagan lamang sang pribilehiyo ang mga Amerikano nga soldado nga yara sa Pilipinas kagin halimbawa sini amo ang pagpasugot nga makasulod sa teritoryo sang pungsod ang mga barko sang Amerika. Ay hindi pag-require sa mga Amerikano nga soldado sang visa kag passport subong man wala sang jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga Amerikano nga soldado nga nakahimo sang sala dire. Gininsister pa ni Panelo nga ang problema sa Anay Ambassador tungod wala niya nahibaluan kung ano ang iya ginapanghambal. Dunga pa ni Panelo, nagapabilin man ang maayong relasyon sa Pilipinas kag Amerika, bisan pa nga madula ang VFA, bagod magapabilin pa nga selyado ang Enhanced Defense Cooperation kag Mutual Defense Treaty sang duha ka pungsod. Ginklaro sa isa ka kilalang astronomer kag meteorologist nga wala sang labot o kon epekto ang paggiho sa mga planet sa natabo nga linog kag anuman nga volcanic eruptions. Sunod kay Edmond Rosales, wala sang gravitational effect ang mga planeta sa aktibidad sang kalibutan. Dugang pa ni Rosales nga ang bulan lamang ang may manutisyahan sila nga nag-epekto sa tao partikular kung nagaugsad ini. Makitaan sunod kay Rosales ang pagbago sang batasan sang tao sa tion nga ugsad ang bulan. Ginpahayag sang meteorologist nga may positibo man nga dulot sa pag-ugsad sang bulan tungod jutay ang na-record nga aksidente sa dalan kag jutay man ang mga kawatan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa ato naman habon pampaligo, ang Santon Plus Herbal Soap. Ato nga ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente. Wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap, makapaputi sa imo nga panit, makapakinis sa imo nga kutis. Ang pikas-pikas sa imo guya, matagan ina sang alibyo kay ng punggod bla.
matagaan na sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na i-deliver sa inyo balay pag sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabangod posible tapikan ikaw sang balatian nya colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton nya colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang iyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Nagugpaas ng eroplano sa Afghanistan, lunsay patay ang mga pasahero. Samtang mga fans ni Kobe Bryant nagtililipon sa Staples Center. Ag sa aton karon nga balita espesyal, mga tips naton para nga mangin confident ka sa kaugalingon. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero siguro
saludo sa Ang medicine naman, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, nagapabakon sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang medicine, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibong kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Airbag Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kang sa ato naman nga Balita International, ginpahayag ni Arif Nuri, spokesperson sa gobyerno sang probinsya sa Ghazni, Central Afghanistan, nga wala sa manakaluwas sa nagpas nga aeroplano sa Diyak. Sulo kay Nuri, may kapin isa kagatos ang nakitaan sa ground kag sa karon ginapangita pa sa opisyal ng iban pa. Dugang pa ni Nuri nga sa karon wala pa na-identify kung saan ay sinong napatay sa pagpaasa ng mga aeroplano. Samtang ginpanginiwala naman sa state-owned airline nga Ariana Airlines nga ila ang amo nga aeroplano. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, sugataon sang rollback o kung pagnubo sa presyo sang liquefied petroleum gas ang pagsulod sang bulan sang Pebrero. Sumugod Pebrero 1, tuig 2020, Sabado nga adlaw may rollback nga ipatuban sa presyo sang LPG nga magadangat ni sa halin 4 tubtob 6 pesos kada kilo. Magakahulugan ni sang 44 pesos, tubtob 66 pesos nga rollback sa kada 11 kilogram nga LPG cylinder. Sunod sa Department of Energy, nagnubo ang presyo sa produkto sa petrolyo sa world market. Nabuhinan ang pagbiyahe bangod sa coronavirus scare, gani nga nagnubo man ang demand sa produkto sang petrolyo. Sa aton sa nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 94 centimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment Action Boy, may sabat sa karon akong buwelta man ang Viva Artist Agency Action Boy. Matapos nga nag-anunsyo si Nadine Lustre Action Boy nga wala na siya kuno sa Viva Artist Agency. Di na siya sumong? Self-manage. Oh, di ba? Sino ka manage sa self? Siya is self... Wala ka ba? Ginapagamo na naman ni Boy. Mangkot lang Bago ka lang malakabalik, ginapagamo mo na wala sitwasyon. Sino lang ka manage? Self-management. Sino ka manage sa self? Yourself. Sige. Okay lang? Sige. So, nagpagawa sa karon ng statement ang Viva Action Boy, hambal nila Action Boy, nga contrary to the press statement, Nadine remains an exclusive artist of Viva. As she has a valid subsisting management contract. So, meaning wala pa natapos yung kontrata, Action Boy. So, ma-breach of contract ka da. True. Siyang balyaan. Liwat, ma-breach of contract ka da. True. Hambal ni an Action Boy, hambal ni Viva. Hindi na pwede kung nung ginhimo ni Nadine. Kaya nag-announce siya mga self-managed na siya. Tayo mo na tubtub subong nga member pa siya gyapon niya or under pa siya gyapon niya sang Viva Artist Agency Action Boy. Sige, okay. Sige. So, sa madumduman Action Boy, sang 2019, una na nga nagbiya si James mong sa Viva. Subong si Nadine man dahil nagsunod. Ambot din siya gusto masaylo. Basi gusto niya gulo sa imo nga... Amo na! Tala ka ba? Nag-self-manage siya na Hindi na ko sa Viva, sa Vivo naman. Sa Vivo naman siya. VV naman dahil. Himo ka ba sa imo man yung agency Action Boy? Okay. Para okay lang? Okay. Sige. Balita sa sports. Nagtipon sa Guasang Staples Center mga fans ni NBA legend Kobe Bryant. Nagsindis ang kandila ang mga fans ni Bryant kag naghalad sa pangamuyo para sa ilang idolo. May nagbutang man sa mga laragway kag painting si Bryant kag naghalad sang bulak. Ang big screen sa Guasang Staples Center may dako nga laragway ni Bryant nga may nakasulat nga In Loving Memory of Kobe Bryant 1978-2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Antes ang aton balita espesyal sa aton linya. Mga kaupod natin dire ang aton amigo, Mr. Jonathan Granada, sang Life Extension Vitamin D3. John, good morning and welcome once again.
Yes, sir boy. Good morning. Good morning. It's tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Aha, timing gid Sir John kay siling ko ining mga coronavirus nga scare ni Bla Subong. Siling ko hindi kani dapat kulbaan kung bakod lang imo immune system no? Importante. Siya nung kabalatian basta ang immune system mo bakod lang hindi kaya malingkang ya sa nga anuman nga balatian Sir John, di ba? Yes, sir boy. That's amo na siyang ginbata man naton in research naton kay syempre in research naton ang roles ng vitamin D3 supplementation against flu. Kay ang coronavirus ang gina-display or gina-manifest nga symptoms daw pareho flu-like. Nagasipon ka, nagahilanat ka, naga-runny nose ka, nagatulo ang sipon, tapos kung medyo maglala sa mahulog sa pneumonia, amo na siya nga kisa naga-shortness of breathing ka. So actually, sakto gina, nga once nga pabakuron tang immune system ta, hindi actually kita madudlan sang virus. May study gani actually si Dr. Mercola, may insight nga mga studies, randomized controlled trial, Cochrane studies, damo-damo nga mga studies, nga nagapakita nga ang reduction risk sang isa ka tawo nga magka-flu, kag magka-influenza, magka-SARS, naga-reduce by 40 to 50% kung may mataas silang vitamin D level sa dugo. So ang recommendation gani nila is 4,000 to 8,000 IU. So equivalent ina siya sa 4 to 8 ka soft gels ang aton nga life extension vitamin D3. Kag in line sa aton nga vitamin D3 sang life extension nga gina-recommend nga ginakampanya subong para ma-reduce man naton makabiyanan nga mahawaan kita sang virus kung may ara man, for example sa diri sa aton nga infected. Kaya bati ko diri sa Philippines, sa Manila, may ara nga gina-observe nila nga posible basi kung coronavirus. So pwede naton ina sa ma-minimize kung dugangan naton sang may ara pagid nga research sa Bal Answer Boy nga pwede ang garlic can somehow fight off ining virus. Kaga ining green tea, tapos may zinc, may selenium, kag ining may ara kita diri sa aton nga clinic sa life extension clinics ining life extension winter immune. It's a probiotic blend with anti-viral, antibacterial and antifungal properties. So ginatunaw ini siya kag may ara makita capsule form kag lozenge. So that's why nga ginaagdaman nato ng aton nga mga kauturan sa Bilogan Negros Occidental and Bacolod City. Kadto ka mo sa Life Extension Clinic Makabianan dira sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. May ara kita dira ng mga products nga makahatag ang doctor naton nga makapulig sa inyo in case nga may ara ka mo nga mga flu-like symptoms kay basi coronavirus na ina siya para somehow ma-minimize naton ang paglaton sa iban kag siyempre ma-minimize naton ang pag-worsen sang inyong mga simptomas. Kag take ka mo sang Life Extension Vitamin D3, 5 soft gels ang akon ginutake subong Sir Boy. Every day ina siya. 5 gid ka soft gels ang Life Extension Vitamin D3. Make sure naton makabiyanan may tatak nga LE gid kay may mga butika dira Sir Boy nga naga-carry gihapon sang peke. So gina-observe naton ina siya kay gareklamo ang akon nga mga users. So mabakal naton sa butika ina siya kag sa Life Extension Clinic, but make sure naton nga may tatak gid dapat or markang LE ang kada soft gel. Amo gina Sir John basta mayong produkto kay ginapiki sang iban kay kung di na mayon di mo na sila magpiki mo. Yes, Sir Boy. So ginaliwat-liwat agad ang reminder sa aton nga mga kauturan. Bakal ka mo direkta sa Life Extension Clinic dira sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Kay may ara kita check up dira adlaw-adlaw from Monday to Saturday. Plus kung magbakal ka mo sa butika, check gid naton sang maayo ang soft gel, dapat may LE gid nga marka. Sige. Okay, Sir John, salamat gid. Thank you man Sir Boy sa imo nga paghatag sang time sa aton nga makadiscuss kita about sang coronavirus nga somehow ma-remind ng aton kauturan nga ang simple nga pagpabaskog sa immunity dako nga role ina nga mahatag sa aton para madepensahan naton ang aton kaugalingon nga hindi kita dali-dali malapnan sang sining virus kag aton gid gina-recommend sa aton nga mga kauturan this morning nga nagapamati ang supplementation sang the Miracle Vitamin Hormone nga Life Extension Vitamin D3. Thank you, Sir John, and good morning. Mr. Jonathan Granada, mga kaaksyon, sang Life Extension Vitamin D3. Balita Espesyal! Alright!
Energy, Action Boy! Welcome back! Correct. Wow, putya ka mo. Di ba? 2 days wala tandaan. Sa Domingo, wala ta ka newscast. Kagapon, wala ka man. So, welcome back, Action Boy. Okay, sige. Sa Thank you for the pagpangalaga. welcoming party. Party, gidya. So, happy, sa bang Tuesday? Tuesday! Sa aton yung mga, pero may kagidya naka, Action Boy, no? Imo ba, ito ka touch of blue, gidya. Ay, kay Balokaw, color of the year. Para hindi kin malayo ang swerte sa imo. Correct. Feeling ko mo na yung mga purpose mo. Bisan why lang bisan hindi malayo ang swerte, bala sa imo. Bisan why lang bisan why ka lang kwarta, basta naka-blue ka. Correct. Doon may kwarta ka lang na yan. yan. Panguro na sa swerte na sa naka-blue. Kisa dark blue, light blue, basta may shades of touch blue. gidya sang blue ya. Touch gidya ko niya. Yung may shade lang. Kaya touch gidya. Lagi na. Correct. So, Kuhit. perfect. So, Tara subong bala si Bongo, blau. siya. Naka-blue man eh. Naka-blue man siya. Perfect. Kita mo. Si Trump. Si Tom naka-black na siya. So, sige, Action Boy. Diri sa aton yung balita special. So, nga adlaw. Ari, Action Boy, para mangin confident kita ba sa aton kaugalingon, Action Boy. Para kisa na iban. Aton kaugalingon, no? Hindi kaya mangin confident sa iban. Hindi sa iban, sa mga kaugalingon. Kaya meron dan mga tawag di Action Boy, nga do ka budlay gibala mag-build up sang confidence bala sa ilang self. Anang makita mo na blas sa akin, hindi confident bala kay sige makaon na ta, let us pray ng doors ikaw pangamuyo nga ko gidyaw. Hindi ka confident. Kay kabalo Action Boy, may sila Action Boy nga do sila mong do ka ay basi kulang akon pangamuyo, basi hindi mo akon pangumuyo. Ya ko gidyaw ma-picture lang kuya. Yes. Kag wala ko agree Action Boy sa gambal sila nga basi sala akong pangamuy. Kaya wala sala nga pangamuy, Action Boy. Correct, diba? Ang iba lang Action Boy, nauya lang na sila Action Boy. Kasi, mamba sila nga kulang akong pangamuyo. Basi hindi amo ba lang. Oo, Iban diba? mga muyo man, gagakuan man, gari nag-uok ng dyan sa iba na. Basta mga muyo pa sa'yo, okay lang. Oo, importante, ma-bless. Kaya mo ginayan ako, may magkaon, no? Sila ganda nga, sige, ngadi na ta. Oo. Ay, banda, hindi pa hinaw-hinaw din sa ilang kamot din sa kusina. Ako, ikaw lang mga muyo. Ako gidyaw. Ikaw ang tabala. Natudlanay pa, no? Natudlanay pa na. Niya, ma-picture lang ko yan, ma-selfie. Oo mo na. Take picture lang tayo. Why confidence? Why confidence, Action Boy? Sila kaugalingon. So, kasi nga, ay may beauty contest galito sa kwan. No, may search for galito ng Miss Carabalan. Ikaw lang bidor si wala yung pirmiya. Ikaw lang bidor si Paano ko naman be? Ikaw lang bidor si Dradors. Hindi na ko daya. Ay iba niya. Hindi sila ya, pero ikaw yara. Kaya go. Sakyan sa tricycle. Kala, it's on tricycle. Pero, sige lang, at least beautiful. Kara, importante, di ba? Beautiful. Okay na? Correct. So, Reaction Boy, para maging confident, isa ka sa, kaya para pag Reaction Boy, hindi sila confident sa ilang body. No? Dogamba sila, ay, tambok yun sa akong kalabo akong fat sa likod. So, hindi ko hindi ko yung mag-cheerleader, yung akong fat sa likod, tamwa. Tiyan mo ko lang niya, kuha lang ko yan, ng band member lang ko. Majurit ka bala. Ay, hindi ko yan. Matututot lang ko yan. Nang ano sa tawag sina? Turutot. Turutot man! Bugle. Ha? Bugle. Bugle? Ang tawag sa nga sina? Ang trumpet na. Bugle. Ang drum and bugle. Ay, kasad. So, Action Boy ang una. Action Boy. Alam kasagad si Action Boy sa no need na sang bugle na. Kasagad? Pwede ka nagka-intra. Pwede ka mo. Kaya ito kasagad yung sing mo. Why na yakin ang lan mabakal bugle Perfect. So, Action Boy, do ka pwede kaya Action Boy ka live ang mamuna, no? Sige ba, liwat ba? Very perfect. Hindi, do ka wala. Do ka mas namin pag ibasag sa mga bugle Hindi ko bagon pa na gani yung mga bugle. Ang huyop mo nang isa kung sungaw. Sabi ko, tilaw-lawak na sundaw. Sungaw, lingkon din ako yung magagamit na. Hindi ka na. So, ikaw na lang gidya. Pag siling sa band leader nga, pak. May una mo. In fairness, Action Boy, may panibago ka nga talent yung discover ko. Pero mo sa kamot namin, gusto mo na,
Pwede gid. Very angayan kag action boy. So, natani pa bit-bito pa ko ng lasang kwan bla ng ano ganin ng May dako-dako pag ginani ba action boy, ano na niya? Ano pa nawag sinaman? Di Nalipat ko ba bala mo? super dako pag ginani no? Kwan ba do base bla do? Oo. Do dako pag ina saya. Dum. Sagad. Pwede ka. Gabi ba, no? Pwede ka action boy, no? Need sa instrument. Sagad si mo, in fairness. So, real action boy, una, tips para maging confident sa ato niyang kagalingon. Mag-exercise ka kuno action boy. Para nga mag-sexy? Hindi man. Hindi man. Para maging healthy ka man action boy. Kag isa naman na, kung may goal ka sa Ma-feel mo na, kung mag-exercise ka, do ka confidence Oo, mo diba? mag-exercise. Kung nag-exercise ka, bisan dako pag yapon bilbil mo basta nag-exercise ka daw ka psychological bla nag-exercise na kuya gamay na ni akon bilbil kapag ito gina-release mo mga toxins pero 43 pa nang imong hawak ha? 43 pa na hindi mo naman kailan tapos may mga salbabida pangagalabaw mo na may mga sapay kalain sa sapay so mo action boy kag mag-exercise ka action boy hindi nga trip mo lang ha dapat may schedule kag action boy sa imo nga sa kadlaw mo action boy dapat kung mag-exercise mo na 30 minutes dapat siya ikuha mo na siya ng consistent ka na bala kami ginatawag sila nga bounce back bla kung nang tatan mo sa gani dasig naman ang imo pagdako kay do gahinay imo nga metabolism correct sad so amo na siya action boy kay dapat ano mag-action boy discipline mo mo kagalingon mag-exercise kay gabulig mo bala build up sa imo confidence diba kung tama mo bala kagina kung bago ka tapos exercise do ka nami isang feeling diba ito ka macho blo si imo yung especially kung naka-outfit ka pang gym. Feeling ka na outfit ka pang gym, ang imo churam na daw ginputos ka na nga. Dagin, ano ka na? Astronaut ka na, action boy. Daw ginputos ka bala nga ibos ako. Nga man. Tingin gutok na. Super fit? Ang mga mag-gym ako? Ang fit gid si mo? Ang iba niya feeling macho na nasla mo dayon mo. May ibang t-shirt lang ano, may ibang super fit man. Kag may ibang action makita ka na sang do ka sauna nga ano. Sauna nga bayo, para dali ka balas. Do astronaut ka action boy kay silver pag ina siya action boy. Nan, so man siya mag-exercise kay isa sa mga kabulig sa imo para mangin confident ka sa imo kagalingon. Tapos next action boy, hibaloon mo kung imo nga strength. So ikaw action boy mo strength. Confident level. Amo na. Ibaloon mo connection ba babe sagad kaya sa dinman sa speaking. Kaya ka mo na imo yang. Meron ibang direction ba nga kabalo mag-write pero mag-speak bala action do ka. Meron nga mayo magsulat hindi may maghambal. Meron man mayo maghambal hindi may magsulat. So balo ka na gid nga mayo kay maghambal la ka sa sulat imo. Di ba? So, muna siya action boy. Kasi kabalo ka rin sa sulat kaya mayo. Hindi kaya mayo maghambal. Lalaki mo siyang hambal na. Tapos amo na sila ko sa angkuhan. Magsiling wala nga, ay special number ka mo gali, masaot ka mo. Hindi ako masaot siya, makanta lang kuya. Kaya kabalo ka nga mo na yung mga strength. Kaya wala ka mo na strength mo. Correct, diba? Pero mas namin. Yati ko magsaot ka biya, no? Ati ko magsaot ko, kundi nga daw clown ako, dira. Kaya mga action boy nga, action boy, nga doon ginatry man nila ang new adventure, mga action boy. Correct. Diba? Kung hindi na nila, like, may mga activity nga daw hindi ko ginayakay, try ko bisubong. Especially ang mga extreme action boy, nga mga adventures. Correct. Pero nga, may magkanta, may magsaot. May magkanta, hindi may magsaot. Meron man nga may magsaot, hindi siya may magkanta. Ikaw may ka magkanta, may ka magsaot yan, no? Perfect. Yes, small things. No, hindi ko maintindihan. Ano na siya yaman? Diba? Kita mo doon ka-confident na sa imong post sa Facebook. Kalain. So, ano maging action boy on? Next action boy. I-treat mo man ko ng imong self-action boy. Sa mga beauty. Yes. Or mga dance or art class, mga action boy. Kaya syempre. Kadto ka bala sa mga sa mga mga parlor or whatever. Ginabutang. Kuan bala ngayon ng mga facial mga cleaning, mga kung ano-ano na nga mga ginahimo. Da pagwa mo lang kay ka-confident sa imo. True. No? Ka makeover kay black boy. Kami pa ko hindi ka na magnanaw sa espiyo. Si daw diling mo daw ka beautiful ko sa ako. Halin ka to mo. Magmusobra 3,000 ang gasto mo to daan. Pagwa mo, ling mo daw ka-confident sa imo. Hindi ka na magtanaw sa mirror. Pag tanaw mo sa mirror, ay, di nagkadto tong 3,000 ko. Muna, kalain.
Sige. Pero actually, tatay. Si boss naman iba. Boss ang iba na. Kadamo, gid no. Ate, sige. Si boss Basta naman mo na iba. nga, remember those tips. Kaya amogin man na sa tuod, man na siya mo, no? Speaking through experience. Amogin man na siya nga mga bagay, ang himuon mo dapat. Para nga, kalain sa tao, bala nga daw wise ang salig sa kulingon niya. Oo, kalain, action boy. Kisa do ka talaka, man balahaw. Talaka, eh. Kaya mo na. Abi mo lang na hindi. Ay, hindi ko da yan. Kadakwan yun, hindi na ko da yan. Hindi ko na yan. Ay, hindi ko da yan. Gurang ngayon. Ay, hindi ko da pwede. Ay, basi ko na. Amo na bala daw ka, hindi. Amo na hindi nami. Kumuro ka lang hindi ka nami. Oo. Namisi mo yata ang paruson. Kag pandilagan. Kala. Kahit ka na sang tao, wagin na tamparos, kagin pandilagan. Wala pa. Pandilagan mo sa dahil kung anong reaksyon niya bala. Muna. Good. Sige. Belated happy birthday sa akong amigo, Nonoy Treyes Sr. Kagapon, known as Nonoy T. Nonoy T. Hindi Treyes, hindi Treyes. Treyes. Isagiran, tagakaroon ko Anong T? Tugiran, tagakaroon. Sigiran, tagakaroon. Tugiran. Tugiran, tagakaroon ko na daw ang Nonoy T. Sige. Nonoy Treyes sa Barangay Panokoy. Kag Mila Alit, kagawad Mila Alit. Teresa Linaha Kayaw, good morning. Sa aton mga Facebook follower, Marce Rumbines, kay amigo na kon, kay classmate Emmanuel Hirona. Mayong aga. Kay Mabel Morin Action Boy, good morning ko no. Kay Wiz Khalifa. Ay, to see. Ano siya gani? Malaga. Kay Outsmart. Sino ngalan niya? Si Wiz Khalifa. Malaga. Hindi siya terorista? Hindi, manggoro Action Boy. Basta si Wiz Khalifa, singer na siya or rapper. Lipat ko. Si Queen Latifah, guro namin mo yan. Ha? Si Queen Latifah. Hindi, meron pag hindi hindi blangin pa tanaw, tangaling ko tanaw, blangin doon si Queen Latifah. Kita mo na si Queen Latifah. Kita ko naging search ko gina. Si F. Smart Salcedo, Action Boy, good morning. Kung sa iya pamilya, dra sa Pontevedra. Barangay San Juan. Good morning. Dra kay Jomen, Giselle, Loxin. Kay taga San Enrique ko no sa ara siya ko sa Tanza, Cavite. Kay Giselle Franco, kay EJ Baba. Si Giselle Franco, actually, kilala ko ni siya. Kilala mo siya. Ara siya ko sa doktor sa hospital. Hello. Ipo, hindi sa doktor, guro hindi guro Guro, basi kung, whatever, basi kung may, kung get well soon. Pa-check up. Giselle Franco, I hope I can meet you again one of these days. Yes. Taga-Marangay, maaw ni siya sa akong classmate, si Kenjo Prudente, ang Thailander naman niya classmate na subong. Taga-Thailand din siya. So, Thailander na siya. Thailander, hindi sa Thai. Thailander, ganyan. Pero doon ka-Islander. Doon ka chinelas lang. So, wala siya, Action Boy. Ka-very takum, gini sa iya nga pagkatao. Na siya. Wala siya diferensya. Wala diferensya. Kompleto sa bakuna. Thailander, kung chinilason taga. Tapos, kay Action Boy, kay Leda Atanasio. Good morning. Kay Joseph Pacifico. Good morning. Good morning, mga ka-aksyon. Sige. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!